Sa number 4, Kuryente, ang ginatudlo nga ginhalinan sang sunog sa barangay 39 sa Bacolod sang nagligad nga semana. Naglabot sa 112 ka mga balay tanan ang nahalitan. Ginsiling ni Fire Inspector Jemery Tapiro, ang Deputy Fire Marshal sa Bacolod BFP, nga nagsugod ang kalayo sa isa ka boarding house nga ginapanag-iyahan ni Renelyn Roderos. Sa ila investigasyon, may buho ang scene sang storage room sa among nga boarding house kag ginpalusot diri ang isa ka electrical wire. Sang nagkusog ang hangin, posible nga nagisi ini kag amo ang gintunaan kag sang pagsigrab sang pagkalayo. Suno pa kay Tapiro, 103 tanan ka mga balay ang totally destroyed, samtang siyam naman ang partially damaged. Sa record sa Department of Social Services and Development sang syudad, masobra sa 800 ka mga individual ang apektado. Nakip diri ang 42 ka sharers kaga 28 ka renters. Nagdangat man sa 1.7 million pesos ang halit nga ginbilin sang sunog, samtang wala naman sang may na-report nga nasamaran. Ang mga biktima temporaryo nga nagatiner sa gym sa barangay, samtang iban yara naman sa St. Carmen Sales School sa amuman nga barangay. Ginsili ni Alma Agustilo, ang Persons with Disability Officer, nga natalana naman nga ipanagtag ang financial assistance sa mga nasunugan siling nga semana kung matapos ng ila validation kag kung mapasa na ang tanan nga dokumento. Ang tag-iya sang balay nga totally destroyed sarang makabaton sang 15,000 pesos, samtang 10,000 pesos naman ang partially damaged. 5,000 naman ang pwedeng mabaton sa mga sharers kag renters. Financial assistance. With regards to financial assistance, ang atop ng mga nasunugan, we are on process na subong. So, we're the final listing na kami. And kung makompleto na nila ang documents, ang ginapinanglan like the Bureau of Fire na certification, which is ang siyang pinaka-important. Ang barangay certification, then ang our social workers nag-intake naman to kagabi, amat-amat na. And once kompleto na siyang mga documents, so ginahimo na naman, maka-payroll na kami by this within this day or within this day and tomorrow once na final nag-it. So kung with regards sa sa ilang payout, immediately mahatag mo na din naman within this week. Pila report? Pila? Ang totally damaged is 15,000, ang partially damaged is 10,000. The sharer and the renter is 5,000 each na.